Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang ibalbang ang mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. Sabado nights, walang batid ang gimmick. Pag ikaw ay very lucky. Sabado nights, umuusok ang music. Dito walang makakasingit. Sabado nights. Siyempre Sabado nights, abangan nating kaibigan kahit kailan. Sabado nights. O Sabado nights. Sabado nights, ito'y bigay sa akin. O Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! My God, I hate drugs. We will not stop until the last drug lord, the last financier, and the last pusher have surrendered or put behind bars. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Aksyon Radio! Isibo na ang orasan sa inyo si Marilo Action Radio Philippine Standard Time alas 9:45. Mayong gabi sa liwat. Kamusta naman mapalangga ng mga matag para mati karong adlaw Sabado night. Petsa 11. Tagyapon nagabilin kita sa bulan sang Setyembre sa tuig 2021. Sabado naman kondisyon sa inyo siling nga pala tuntunan siranda liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa katon news team aton siling nga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi lamas na tipon nga mga police report.
Blotter Entry, Record of Events, opisyal nga nabalag sa Police Blotter Entry sa katon sini kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros, dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ato sini mataka dulungan oras sa kagabiyon ng atong sini ka Patrol 2. Roswell Patrol kay na pa nagkalabiyong. Liwat naman nato nga bantayan kag imusuan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities. Why taman ginapangayo from where the actualist pang Sabado night Action Dale Salazar back to back sa aton nga piloto Action Nino Bugina. Sa mga flash report, breaking news, balita nasyonal, international, update sa COVID-19, kinatutukan rin na sa News Center with Action and Defensor. Opdaman kita sa aton sining mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert Action JM by Keen. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo siniyalagal, inyo sining anchorman sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ko sa nabilin isa ka oras. 13 minutos kapag pangalagad, inyo palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Una nga bayan sa ato sa ipapalagad ginadurong sa iyo sa karwa sa Bulletin number 24, typhoon nga si Kiko. Ara siya nagagiyo sa north-northeast ward. Over sa Bashi Channel, ang sentro alas 7 sinigalamang gabi. Ang mata ni Typhoon Kiko. Nakitaan mga 1 ka kilometro or 1 kagatos ka kilometro sa north sang Itbayan, Batanes. Ara gyapon ang dalang hangin nga 185 km por oras sa sentro. Nagmayara nga pagmulomadlos nga nagasaka sa 230 km por oras. Sa kada sigon nga 15 km por oras. Matamat na nga nagahina ining si Bagyo Kiko. Ang nagpaulan sa pila ka bahay sa pungsod ng Pilipinas, including na ang Western Visayas, Bacolod kag Negros, ining southwest monsoon o kon hangin habagat. Nevertheless, ang pag-asa padayon nga nagamonitor sa movement sining typhoon nga si Kiko. Alakas sa panahon nga balita inyo nabatian bago lagid giradulong sa Kalawang sang D3 Bayo. Ang pinakabago garantisado kang epektibo pangontra nga kagaw nga nagahalit sa tawo. Sa ato sa maka-aksyon sa gihapon ang aton nga rejoinder kag reminder ang ginatawag nga pag sunod gihapon sang health protocol pag may bakuna pabakuna na. Para gihapon na pamahog sang COVID-19. Nagabutyog lang nga nagabutyog ang number of cases sang COVID-19 kada adlaw. Sining karon lang sobra 20,000, 23, 26,000. Grabe ang isa na nakadlaw nga kaso sa bilog ng Pilipinas. Daga niya 23 mo, 1,000. Kululbaan na natin kada adlaw magsaka sa tag 20,000 lang. Sus. Kibot na tayo, mag Disyembre ka lang, puta tablatag 5-6 milyones. Suspirasyon ay puriyagaba, purisupurehiwit. Amo na nga ti ang Manila sa mong Luzon. Grabe ang pagsaka sang number of cases sa COVID-19.
possibly Delta variant ang nag-igo dito sa ila. Una nga sa gihapon ti, wala mahimo. May mga ara gyapon gina-sustain ang mga instricto nga health protocol ang aton sining nga gobyerno. Sundon ta lang i-kontagid, i-disiplinahon tagid ang aton kagulingon. Matya ko mababay ng 2021. Ang 2022 masulod. Kung hindi pa kita katibawa sa pandemic. Ba nato nga mga utod, nagapanghakroy. Mga kaso sa COVID-19 sa mga barangay ta nagasaka man sa mga banwa kag syudad. Ang probinsya kag Bacolod City tag 3 digits na. Muna nga gapanawagan ng aton LGU sa Bacolod, Mayor Bing Lunardia, mga barangay captain, dapat pabakuron gid kag i-sustain man ang mga warning, mga paandam sa mga barangay naton, pumuluyo. Kung hindi gid man lang importante ang kalatuan, at better nga magpabilin na lang kamo sa balay nyo. Pero panghimos na kamo sang lakat kamo yang daw sa wala lang sa inyo. Subong nga daan nag-uso pang trangkaso. Yang trangkaso subong tanan nga sintomas ng COVID, ara kita na sa trangkaso. Grabe, no? Ubo, sipon, hilanat, nalakit lawas, ara gid. Sila na lang nabili, no? 105 dias na lang nabilin, Paskwa na. Pero daw, hindi kita makaangkon sang daw malipay-lipay nga Paskwa. 112 dias na lang nabilin. Goodbye na sa 2021. Ato naman nabiyabihon ang 2022. National kag local election naman. Mo sa nagapanghakroy subong. Sa una ya, bulan sang birdo, makitaan mo ng downtown kaginutok. Subong, laka-laka ang tawo. Kabay pa nga ang paglakas ng taho, muna ni ang epekto nga medyo hadlock man sila. Last kati ang dotay tao galagaw. Kati waygid gadulo ang bulsa. Way kagid may mo. Sige lang, importante siling nila buhi lang. Action Radio Philippines Standard Time alas 9:54. Lima porsyon sa ato sa Ipalagan ginadulong sa sa karawan sa Dr. Alfred's Green Coffee. Imo ini sa organic coffee beans, organic mangosteen
Action Radio Philippines Standard Time, las 9:58. 2 minutos para bilhin antes kita mag-aongon sa taklang alas 10. Dugay-dugay, curfew na. Dugay-dugay magakuha na makita sa aton winner. Sa aton sinipadayon nga pasada pa premyo panalo 2021. Sino naman ayhan nga driver ang ato magabutan kag siya magabaton sang 500 pesos. Again, i-recap ta ang wala makakuha sang premyo diri sa Action Radio Bacolod Blanc. Sang 500 pesos, no? Sa wala makakuha, Ricardo Sagara, home site Bacolod City, jeepney driver. Si Bernardo Tahan, Orok Kaingin, Barangay Singkang Airport. Taxi driver sang Milrose Taxi. Roland Buyo, Burgos Extension, Bacolod City, jeepney driver. Freddy Garingalo, Barangay Estipania, Bacolod City, jeepney driver. Jonathan Artus, Barangay 19, Bacolod City, jeepney driver. Rosel Calera, Porok Mahimayaon, Barangay Bata, tricycle driver. Kag Antonio Flores, Gonzaga Village, Bacolod City, driver sang e-taxi. Inigin mention ng mga ngalan, amo ni sila ang mga driver sang jeepney, tricycle, at taxi driver nga wala iya makaklaim sa ila premyo nga 500 pesos palihog. Ito yung diri sa Action Radio, kuhaan yung inyong premyo, 100 pesos, dala lang kamo sa inyo valid ID para makuha ang inyo premyo. Ayos, 500 pesos, hindi pa kamos na, uya pa kamo ha. Kasi may nakakilala sa mga gipang-mention kung ngalan ng mga driver, kabal-alang sila. Kantulas na diri sa Action Radio Bacolod. Ayos, impunto, pangot, las 10, curfew na sa Bacolod. Check ta nga to sa Liga Patrol 2, i-check ta si Action Dale Salazar. Nakagabiho niya nga paglibot-libot, observation, report. Kamusta ang nakitaan? Anong nalabayan niya? Nasiplata niya? Antes ko malipat gali, ginakuan ko lang, tamiyaw ko anay isang kuan. Kaya nagapamati, ginsiyaw si Toto GP pamati. PG gali to PG ka pamati. Toto PG Noble. Ngayong gabi para si Kwan, si Nanay Tessie. Wow. High-tech na sa subong. Pero Toto PG ba? May Tessie da, may gabi kita. Monitor isa sa ato sila nga pagpangalagad. Si Councilor Jamie Don Plaza, partner niya si Vice Mayor Ayan Villaflor, ga-monitor man sa mga gabi, no? Salamat, Gid. Kami ako lang happy birthday sa buong adlaw kay ER Maglinaw, isang barangay Alambihod, Kalubang, Banuas ang Ilo. Happy birthday sa imo, ER Maglinaw. Halina kay Marisonia Graba. Happy birthday. Ayos. Ano magdaog kay maintra ko, awat pa. Yatag na niya sa mga pigado, lodi, kagawat, Peter Maymay, no. Hindi ka na diya bla mag-ambit, bla. Hari man tao rin nga. Ako na lang mata, siya mo 500. Hari na si Action Jan Diaz, Action Dale Salazar, observation report sa Patrol 1. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon.
Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Day Salazar sa report. Dale, may gabi, please come in. Sa Eric, may kita sa flash report subong Sabado sang gabi sa vehicular accident ang nagkuntad diri sa active barangay Mandalagan, siyudad sa Bacolod subong ginamang nga gabi action Eric. Actually, ari kita diri sa area. Oo. Naka-Facebook live naman action Eric ang aton sining cellphone, ang aton sining coverage subong Sabado sang gabi. Involvado din sa aksidente ang isa ka tricycle Oo. kag isa ka motorsiklo, no? Pila ka bilog sakay ka motor? Dua, sir. Dua. Ang tricycle yan? Nang dua man to sila. Ang isa ka ara sa, no? Gangkas. Uy. Oo. Ano ning specific na lugar man? Active? Active? Puro active? Puro active? Okay, barangay Puro Mandalagan. active? Okay. Sir, nakita niyo sayang ang aksidente, Gina? Nakita niyo ang aksidente earlier? Ako, sa uli, ako nakikita ko. Oo. Paano na? Oo, sa sinabi ako, yung kabalon. Okay, sige Kaya sa Action Eric, may rin pila ka mga first responders sa area, no? Second and one na. Paano natabang yung aksidente? Kay pull out naman, ining mga biktima. Sir, paano natabang aksidente, sir? Bungguan nila yung daw, poste no? Poste. Oh, Wise na helmet, mga puro minor. ba? Ay, isa taga-takuling, Wah, isa helmet, puro taga-sabi. pa minor, ha? Sabi, sandil, siya. At ang karga sa ambulansya, sa dermo, puro minor? Oo, puro mga minor. Baling involved, sir, no, sir? Single motor, wise helmet, at ilang motor ko. Wala sa yung kontro? Why, bungguan nila ng kuste. Adus. Okay. Kuste, ito ka sa salong, gina-action Eric, ang kuste nga natumbagid sa higad sang dalan. Ang poste na tumba? Tutos ka, sir. Daw, gamay lang siyang signage, action Eric, no? Iya ini ka Bacolod Traffic Authority Office. Or Okay. DPWH yata. Abi ko poste ko dyan kakasiniko. Direct mismo mo. Halin sila sa may north to south. Oo. Pag-uwin siya pag do Lopez S. Oo. Duwa to kalaki, sir. Duwa to sila. Yung karga sa Martong ambulansya, ang isa taga-takuling, ang isa tong karga sa Dermo, Tabis. Ano ilang nga posisyon? Do, facture to? Facture tong taga-Tabis. Pero conscious sila. Conscious to? Duwa kalaki. Oo. Alleged minor. Mga minor na sir. Wala helmet. Why? Nakadrink? Oo. Pero, motor, ano to, XRM? Basta nakadrink? At kilid. Nakainom mo, ay? Rusi. Mga around what time ka naka-respond, sir? Mga last night, tabo mo, mga 9:30 kami di, ari namin di. Nakainom mo, ay? Doon may gato, actually, action Eric, dito sa Babaw. Oo. Lang, siguro, dagat na. Oo, doon ka kurbada ng area. Kurbada. Action Eric. Ang ano bungguan nila? Signage ang bitaw? Oto, signage sa action Eric sa kilid, sa gutter. No? Hari wala i-send ko nila si action Eric, no? Okay, okay. Ang letrato sa... Hubog, ano na nakainom na yung mga minors, why? Sir, nakainom sila. Why man? Why Kaya man? galing nila nga lang sa Vertex. Nangalang overtake. Nagtraka agad na sila, oh? Oo, yung alam ko. Bali from north to south nila travel. Oo. Grabe. Kasi kinapalagan sa'yo, no? Pero ang impact, no? Kasi facture tong tele. Pero conscious sila nga. Oo, conscious nila. Wala man sila ka-encuentro ng ibang salakyan. Ayaw mo, wala nang wala sa Ay, galing ka na po, sabi siya. Ang wala siya kabalo nga nagkilaungan sa bata niya. Kanina pa po si 9:30 na tabo. Pinata ko ng edad niya. 16. 16. 17. Ang dako, 16 siya. At ang tabo ko, ay, ang tabo ko. Ang tabo ko. Ay, na, ito ka puro to, Oo, action na rin. Ginansya. Ano to, no? Vehicular accident. Allegedly, duwa ka minor accident ang involved Okay. sa sining aksidente. Actually, nag-load ang atong sining retrato. Ano ka mga unit, sir? Fire, public responder. Public responder? Oo. Bacol alert. Isang dati ginilis yung ngalan. Bilang Bacol, public assistant responder na mismo. Oo. Kado ka kurbada, dali nga, yes or no? Pero kanina, Salvi yung ilang dahon. katagan, possibly, hindi sila maapektuhan. Hindi sila magkalabungko. Hindi. Wala mang galagsaray. Why? Birthday kang itela lang dito. Nagbasikate. Nakastorya sila si mo. Why kay kwento? Ang conscious ang kwento to. Kita ginawa.
Puro buhay. Eh, sanay sir, kaya naman mo. Taga-date sila. Bali, ang Chavez din na sir nga area. Ari mo ito, nando? Ano nga barangay? Sa may Tripapada Blas? Villamonte. Oh, Villamonte na barangay. Villamonte at Takuling. Ano yung lang nga relasyon sila magpakaisa na yung nagibata? So, liguay lang lang? Liguay lang. Sige oo. Pwede pulis no? Pwede pa? Pwede pa pulis? Ang motor din ha? Sige, pulang ng pulis ba yung makilag ko? Okay. Sige. Action Eric. Ang motor din ha, Rada? So, Action Eric, actually, dito sa may kilid ng dalan, sa Rusi, no? So, layo-layo. Ano yung draga na, sir? Draga na nagkasabog? Layo-layo. Action Eric, doon nag-awas, no? Sining duwa ka mga minor na sakay, no? Sa sining Rusi. Action Eric. Actually, wala sa plate number. Ining Rusi, nga involved sa sining aksidente, no? Based rin sa statement sa mga residente, sa mga responders sa area, wala enkwentro, ining motorsiklo, nga ginasakyan sang duwa ka mga minor de edad Action Eric, nga allegedly wala nakastok-tok sang helmet. Gamay nga po sa Action Eric, sa lang natin nga nabungguan, daw signage pala, signage na kurbada ang area, ang mga sang natin nga ginabungguan, pero sa salon Action Eric, ang natumba diri nga poste, no? So far siya mo to, pull out na according sa responder, conscious man ang duwa ka mga biktima Action Eric. So far wala din naka-respond ang aton sininga kapulisan sa sining vehicular accident Action Eric. Kamo na may lang kaya according sa mga responder. Conscious, no? Ining duwa ka mga biktima. I-check ka lang later ng last ngalan. So, kung may mga hawit pandala, no? Ang otoridad naton sa sininga vehicular accident. Diri sa may active Barangay Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Meanwhile, sa paglibot sang patrol, subong nga Sabado sang gabi, diri Action Eric sa may circumferential road, diri sa may east, may takpanay diri nga nagakatabo. May? Takpanay. Dakpanay? Taksanay. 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 Kay kung kargado ikaw sang tracking na may mga tubo, hindi na dapat maglapaw Action Eric sa 1 meter ang kata-action bala. Hindi na dapat maglapaw. Kung maglapaw ka, hindi ka labay diri sa may circumferential road, diri sa may east na area. Sa unahan lang gida, no, sang mga fast food chain, no, diri sa area sang Barangay Villamonte, Siyudad ng Bacolod. May mga bitaw kita nga mga traffic enforcers na nag-overtime subong Sabado sang gabi. So kay na naglabay ang aton sining patrol, tingala ko ano ning ginatakos-takos sa mga bitaw enforcers kay gali ang mga tubo Action Eric nga karga sang tracking nga posible padulong sa central, no? Kung maglapaw ikaw kagin talana sa ordinansa Action Eric regarding sa pag-regulate sining karga sa mga tubo, hindi ikaw yung makalabay, no? Sa may dalat circumferential. Pero so far kay ina do compliant man kining mga tracking Action Eric kay ina do kahipid. Kahipid sang ila sini nga mga karga sang tubo. Amo dapat ang sakto. Hipid. At in hipid Action Eric na kung daga daw ginkay o gid, no? Kay sang una madala mga reklamo sa mga residente, especially yung iba nagakalatak-tak, no, ang karga sang tubo na nagakos sang mga vehicular accidents. Amo na siyang rason kung agin balay ang ordinansa nga nag-regulate sa mga karga sang tubo sa mga tracking Action Eric para at least likaw sa mga vehicular accident diri sa may siyudad sang Bacolod. Pero may nakuha na sila, may napaigad na sila nga nagbayular? So far, Action Eric, wala pa. Actually, kapaigad ang mga tracking kay ginatakos mo, kay gina-occupy nila ang dalan. So, dito kayo na sa area, kita na ito, Action Eric, na hipid, no? Ang pagplastar sang mga tubo, no? Kaya kung maglapaw ka dito, i-issuean ka sang citation ticket, violation ka sa ordinansa sang siyudad sa Bacolod Action Eric, no? So, muto kayo, actually kayo nahaling kami na action ninyo dito sa may bahin sang Bacolod Government Center, daw labig-labig na Action Eric na wala ka din nakapadulong sa area. Usually, arak ka sa Lagun, arak kita sa may North Capitol Road, arak kita sa may Bacolod Public Plaza, dira sa may Golden Field Commercial Complex,
So sa pagbisita naton diri sa may Bacolod Government Center, daw ka supo kagid no sang sitwasyon. Ang mga negosyo direksyon na Eric daw temprano payak nga nagapanira kagati kun makita nato observation. Ati juta lang gid action Eric ang mga nagataon na sagwa no sa sining bisan nga weekend kag Saturday night karon nga adlaw. Pero na-notice sa action Eric ang salakyan ni Bacolod ni Urbing Navia para pa sa NGC sagwa. Naga-overtime subong si Bacolod ni Urbing Navia dira sa may Bacolod Government Center no kaya ra padala nga sa ginasakyan nga service no lapit man ang yasin nga gwardiya action Erica kay na si Irving ati nagpagula dira sa vaccination or inoculation drive sa may Panasyatic action Erica masulusobra man sa kalibo ka mga call center agents, mga empleyado ang nabakunahan kontra COVID-19, no? So, amo sa karon na ang gina-step up ng LGU sa Bacolod City ang vaccination drive para at least malabot natin ng herd immunity kay bisan weekend actionary nagatinguha gid ang LGU sa Bacolod City nga mas madamo ang mga persona kang mga empleyado ang mabakunahan nga additional kundaga sa porsyento sa Bacolod City para ma-reach naton ang herd immunity nga ginatawaga. Dito sa may Denmark, actually nga pungsod, wala na to isla naga-face mask, wala naman naga-face shield, wala naman naga-social distancing sa Denmark nga pungsod. No? Doon mo ni ang pinakauna nga pungsod nga daw ginlift nila o ginkatasa ang mga restrictions sa COVID-19. Hopefully, daw layo-layo pa ni Pilipinas. Ang Pilipinas, daw layo-layo pa gini ma-achieve nato na ang dangay na sitwasyon dito sa may Denmark, actually, no? Na makabig, nga modelo, actually, kaya nga natura sa pag-lift, kaya mo na dako ng portion sa ila sini nga population ang nabakunahan kontra COVID-19. So dako gining contribution kag factor no ang vaccination drive sa kada LGU especially diri sa Bacolod City kag Negros Occidental at least damo nga tawo ang mahatagan sa protection kontra COVID-19. Sa paglambiyong sang patrol sa pila ka madiri ka mga major roads action Eric no kag mga mayor nga dalan sa Bacolod City usually pag una September may mga balay na may mga design bala mga Christmas lights may mga parol may mga establishment na may mga decorations may mga pailaw may mga sound sa mga Christmas action Eric kasubong doon na-notice natin daw kadulong pagid sang mga balay action Eric no kay ang Pinoy kilala nga kita din pinakalawig na mag-celebrate sa Christmas once na mag-start ang Burman Action Eric nagtugon na kita design sang una sa mga Christmas decorations pero subong dulom gid no ang mga panimalay Action Eric Ati ang iban siguro nagkaasula iban na pwede nyo man maabukay ang inyong sila mga daan yung mga Christmas decor kag lantawon kung bala pwede pa nga magsiga kag hindi man kadala nga magbakal Action Eric sa mga Christmas decorations kung may daan dira nga gasiga pa man lang di pwede na wala kaso importante dira is ang safety no nga wala dira sa mga open wire ang inyong sa mga gintago ng mga Christmas lights o kung inyong sa mga Christmas tree nga nayabukan dira pwede na sang hugasan, brushan o labhan kag ihalay kag ibutangan sang decoration Action Eric para at least mafeel mo natin ang Christmas no ang spirit of Christmas sa tunga sang COVID-19 pandemic Action Eric no so far mayo ang atong sininga panyampo subong nga Sabado sang gabi Action Eric kag sige ang paglambiyon naton diri sa masyad sa Bacolod na labi man natong kaina ang pila sa mga patrol no sa atong sininga kapulisan nga nagapatigayon na sang police visibility patrol no sa pila ka area nga ila ginasabisyoan kag natako operasyonary ka same man na dira sa may ITM Construction Development Corporation sa may downtown area nga sako subong nga nagalambiyong Action Eric sa pila ka mga major roads diri sa may syudad sang Bacolod.
So, personally, kamo ning madulong naton nga observation report subong nga Sabado sang gabi rekta diri sa gihapon sa may active Barangay Madalagan syudad sang Bacolod ang action niyo. Action dahil talaga una sa balita sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon din sa Rasar. Tiyan mo ito aksidente dira sa may purok active sa mga barangay Mandalagan. May arat na dalan nga daw salbidahon bla. Nasapding sang duwa ka mga nagkangkasanay nga mga minor de edad ang signages da. Ati nag-awa sila sa dalan. Resulta, Balda. Fractured. Sila tuguro nga mga TL ay manggahalong. May info di si action dyan. Aksidente naman to sa Hinigarag na double check subong ni action So, puti to kuno nga pick up. Ay ginbungguan siya nga tawo. Nalaing kaya ang tao nga nabungguan niya, nagtabog naman kunong tiil. Takas ang tiil. Ay nano. Grabe no, sa dinto sa highway sang barangay Bato. Hinigaran. Ang aksidente nga nagluntad. Karon ginamang nga gabi double check ini ni action anpa sa news center. Pick up nga puti, kabunggo sa isa ka tawo. Nabungguan niya nga tawo, lumabog ang tiil. In other words, nagbulag ang tiil sa lawas ang tao nga nabungguan sang puti nga pick up. Ay, puwerte. Hinigaran, Barangay Bato. Sige. Kasi may mga additional information karon makawa sa action sa news center. Report na action na Dale Salazar, ginadulong sa iyo sa kalawansang DTX 500 capsule sa imposible nga pag-exercise, hindi pagkalipat nga mag-detoxify. Ugaliya ang pagtumar sang DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule nagatinlo sa aton siling nga dugo, nagasilig sa mga impurities kag toxin sa aton atay. Ini man nagabulig panubos sa aton siling nga blood sugar bangod sa organic compounds nga vicin, carotene kag polypeptide. Gani sa may mga mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar tungod sa diabetes, para ini sa inyo, tumar kita DTX 500 capsule. A report man ni aksyon na Dale Salazar, ginadulong sa kalawansang life extension, libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes, upod sa ilikalidad nga medical doctors, kadto ilang pamasari dara aksyon G. Esteban Building, ara dara opisina sang Life Extension Clinic. Mismo dira sa Life Extension Clinic, mabakala pinakasikat pinaka mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balati ang dira, damo sa balati ang napayo, amo ini ang vitamin D3. Vitamin D3 mabakal sa bisan di nga butika, labi na nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information about vitamin D3, text, call sa ilang cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati na produkto vitamin D3, kadto ipamasari, Dalalakson, G. Esteban Building, para ng opisina sang Life Extension Clinic. Nagabidira sa pamilya ni Alexis Wingwing Torres sa Paranaque kag sa Valladolid. Alin kay Alexis Wingwing Torres, UK, sa Kuala Lumpur, Malaysia, si Helavier. Si Milili Oligo, tamiyaw niya si Vanessa Star Mayo, Jinky Jalagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey, mayong gabi, kag kay Pinky Guangco, ga-monitor gid sa ato. Kay Maninoy Mai, kag Maninay Chari Salvacion dira sa La Carlota City. Sige, i-check na mga report na gikan sa aton nga mga correspondent. Naunta report ni Aksyon, Roger Gutib. Live report gikan sa Northern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo.
Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon Radio Gotib, line number 2 sa report. Jer, may gabi, please come in. Yes, actually, gabi kami sa itong mga aksyon sa itong diri nga mga balita, mga sinerek sa may norte nga sa probinsya sa Negros Occidental o nasa panahon ta. Ang panahon daw, mayong panahon na. Subong. Why problema, sinerek ang panahon. Dahil daw, hindi man magtapa ang ulan na. Sa sinigamatinihon daw, okay, sinerek. Ang ato diri ang tempo sa may siyudad sa Cadiz kag norte nga sa probinsya sa Negros Occidental. Sa pila ka mga balita naton ang update nato sa Eric sa COVID-19 diri sa siyudad sa Cadiz. Daligid lang ginabusisi ko kay daw ang update sa COVID-19 nagsaka naman mo. Okay, sa Cadiz. Oo, sumong diri sa siyudad sa Cadiz sa Eric at actually ang emergency clinic gani kwan karon pagwa karon sang ila siling advisory nga hindi sila mag-accept sa mga consultation starting subong adlaw alas September 11 until further notice. Okay. So ang ila lang sini nga akseptahon lang gid ang mga emergency cases sa pwede lang akseptahon. Pero libawa ang makadto kada kay mga daw konsulta mo lang di sila generic mag-acceptar. Okay, para sa ila sa ginutok na ginak generic ang mga ulobrahon kasi nagkidamo sa mga nag-aabot ng mga emergency cases kag mga amunay ratipanon gid kayo generic so ang aton diri kati silingkugan kon ang ina sa tanan di magina temporary o di magina permanente. Actually temporaryo malalakson Erika nga mga pag angkon sila ka mga kabudlayan bangod man sang pwerte na gid ka damo sang mga nagasululak si Erik dira nga mga angkon na ang triad subong alas kong isa gaabot sa ang mga pasyente kung lain matya, gamon isubungan nga ng flow season bla. Uso trangkaso? Damo ga ka trangkaso sa nirek Ayo. ang advice man nga daan nga kung halimbawa magtatlo kadlaw na nga daw gamatyag ka. Kinanglan, magkanto ka gid sa doktor kag magpalantaw gid sa imos ng gamatyag, no? So, amo na, sa nirek sa pila na ton ka mga report sa police report kaya daw hindi makitaan ang kwano gayna pag record mo pigaw sige na gayna ako na to gin pain pero nadula pagid ang pila ka mga police report action Eric kaina alas 10:45 may operation ang kapulisan sa Ciudad Sagay diri sa Ciudad sa Cadiz sa pagdakop sini isa ka babaye nga may kaso siya nga murder kag tigala gani ko kay man murder ang kaso pero available man sa action Eric for 200,000 nga kasami na nato niya ma-report nga basta gani murder ang kaso so Nobel recommended gid na alas 3:45 kontak na sang aga kaina sinigid lamang aga sang gid patigay ng operation sa mga katapo sa kapulisan diri sa main sang Ceres Terminal no ining tubang gid action Eric sang Ceres Terminal sa may siyudad sa Cadiz sa ginadakop ang ining persona ang babae nga ginadakop pa mo si Madeline Tangguan Torino o Contorino 50 anyos sa edad kag ini siya may bana residente sa Hacienda San Ramon sa barangay Ginbalaon Ginbalaon sa Ciudad San Silay dira sa nag-start po diri sa ginadakop action Eric sa may siyudad sa Cadiz. Now ang report nga
kaina sa kinaangatak na ang Sagay City Police Station na nag-arrestar si Bertio Warrant Cabares dira sa may Cadiz public terminal. Tag inibase sa criminal case number 145297-S sa kaso nga murder nga ginisyon ni Honorable Judge Raymond Joseph Fabian, ang executive judge ng RTC Branch 60 diri sa may siyudad sa Cadiz. Ang iya kaso September 5, 2016 ginpapanahugan siya sa kaso sang warrant sa sa korte. So mga 5 tuig na gali ni ang nakaligad tag inisya aksyonerek ang karon yara sa custody sang Sagay City PNP, pero tinra sa gindakop na klaro na to sa Cadiz kili siya gindakop aksyonerek tag ang iya sining piyansa sa temporary kagalwayan para sa kaso nga murder 200,000 pesos. Available. Available. Kwansya, actually, murder pero available, no? May mga naglalakpan sa online sabong. Ini balang lantaw sila sa bulang kagapustana aksyonerek. Oo. Pero ang ilas niya gamit, cellphone malang. Ay, oo. Alikati ka, waisko ka, gaisko ka, guay kalogid la eh. Gagahod sila bali. Oo, ginahod. Gin lang kasi violation ni isang PD 16 auto. Napatan, okay. Alas ka lang. 3:50 na sang hapon. Sa may purok paginait barangay Paraiso, Sudad sa Sagay sa Gapon, Sanday Mark Jason Onyot, 24 anyos sa edad, sang taga barangay Tadlong, Sudad sa Sagay, si Ben Anthony Bascones, alias Toto, 46 anyos, sa purok paginait sa mga lugar, Rafael Limina, Itabuada, alias Litoy, 33 anyos sa edad. So, muna sila nagkalalakpan. Ang recover dire cellphone nga ginagamit nila para sa online cockfighting. Kag na-recover man ang 4,000 ka pesos nga apusta. Wow. Dako-dako 4,000 ka pesos dinalagko gila ni. Awa. Hindi gali aksyonerik taga 5 gatos 300 lang eh. Hindi niya ginatos. Kaya ginagkogid. Isa ka Huawei Y6 nga cellphone color pink. Amo inaksyonerek ang confiscate man sa ila. Sa subject man sila nga pagkapasakaan sa kaso Para nga madudla aksyonerek sa sining ara lang sila matuda sa isa ka daw payag lang pero galantaw pero basta online ara pero kahod nila sang biri daw aksyonerek nga daw kung na aksyonerek ka disturbos na kita mo kung bisa na maamulang ko na di ganyan daw ka disturbos sa akon diyo Ano ba nag-report sa pulis Basi man nag-report sa pulis ka nagahuran? Hindi nag-report din sa pulis kasi pa sa kay pulis Lieutenant sa Bonjo Diaz ginaksyonan na lang nila kahit kapila na i-report sa ila. Actually ginambalan man ako ginambalan man na nila nga sinunadang nagapamamo na ginpasaway man kag ginambalan man pagi man sa mga barangay tanod Pilang nadakpan? Ano mo na karon kay sige magyapon lang sa nere kasi ginanamitan man lang mo. Pilang nadakpan ka bilog? 3 Mabati mag 30,000 o 20,000 man? Tigi banto nakapalagyo ko no. Muli sila yung ginagawa kaya pagkatapos nga ranang pulis, abal nga may pulis. Inagaway pa sila niya. Ako, pusta ko daw ko yan. Ano ka? Hindi, perdi ka. Hindi, makasta. Wala na niyo. Nakpo na ta. Madaw pa. Kaya mo na Ebidensya, recover kita pusta. Recover. Tapos recover kita pusta wala galing manok nga na-recover. Kasi lain na yung bulangan kita kantuan mo tari-tari. Gani? Kasi kisaya makalaga pala yung manok ang mga pulis kang priso. Okay, bati, ginahimo sa pulis saya nga kuha naman na mo. Iba na, patay naman natin. Ginapagulgulan na sila na mga practice mo na yan. Ulo tuwa ni. Ano kayo pa sabaw ta?
pasabaw ta. Basta lagaamayo. Temo na eh. Temo na iniyaway. Kasi cellphone marami mo. Laga-amay na kayo katulutig, ana. Oo na, kaya kung magkuhan na yan sa kwan sa mga tari-tari, tulutig agin eh. Oo. Siguro madalaman sa laga todo, pagkatapos sina. Sila umuk-umuk na, mapabutang sa payas. So, siguro di, tamsak man kung pamatian ang baba sa sikikaon sang hinigtan nga bihag. Ato ya, wala sila takpan manok. Ariwan ya, kasi ko ni, pag dakopos niya kay ti, online sabong niya sinerek ka. Ate, lagao nila cellphone eh. Ate, pwede man na, go po. Ito yung ginalina nila. Ito yung kitanaos na, bulang man mo ito eh. Siyempre, ang sabor sa nagrote, do manok mangro eh. Siyempre, bulang mo Japon, nagila para lagi nila makasugal, bla, no? Gani. Para makasugal, at ilan mo na karon, initan niya, sikrito ko na ko gaya na sila, parang hindi man madula signal. Oo. Para yun nalantaw, dason, di man naman akpan. Kala mo babaw, ito ba sang nang tataasib lang ang lubi, lang ang magtungtong paklang, ito ba lang tatlos lang, kag magpagusto, ito ang way kalo, mula na mahulog, hindi makasalban po. Ate, balda ka naman eh. Ayo. Baldabid. Baldadi ka naman eh, no? Mo. Kaya wala mabudlas ka na rin ka. May balita pa rin sa, mo ito na kwa pa rin. Pero kung inilanig ining bypass operation na sa San Juan, tunga, tos barangay 5 sa San Carlos City, nakpandiyo si Antonio Obinke. Oo. Antonio Obinke Langido, 40 anyos sa edad. Isa ka pedicab driver na. Residente sa may sitio Ilaga o kon Ilagan Street, Barangay 5 sa Amuman nga syudad. Sunod pa sa report ang nag-operate sang operasyon ni si utod bla ni Police Major Ramel Serona bla. Ang utod niya, San Carlos yung deputy mo, si Police Lieutenant Rodney Serona. Muning nag-lead sa ilang station drug enforcement team nga na pani si Antonio Obinke Langdon, ang Langdon. So nakwa sa iya ang bali pilantaran pulo ka sa station Cebu. Kaya may isa ka may basa item kag siyam pagid nga nakuha sa iya posisyon kag control lakip ng 500 piso bill nga mark money. Sinigid lang alas 6 sa nagiging gabi o alas 6:35 ang ila operasyon ara sa karon sa bahin sa San Carlos City PNP na kwan na detained. Ini nga nadakpan action Erika. So far daw matultaway man hindi magid subong action Eric damo mga insidente ay sabay pa no ang aton lang diho kay gina remind ka lang mga howler kay inabaw na sundan naman aton to kung tani to kanon ng sawayon na kay mga tubog kaulog-ulog naman Kawigit. Kawigit kung ini tanan-tanan ni pakola to na tensyon tani bla kung may task force ni tani naman nga magbantay sa jalan o kung nga aton manda nga highway patrol group kay daw patama naman sila ka ganar pagkatapos sila gaganar iba niya mahasol sila kung nailat tubo mahulog malasdalan black sinerek amo na kay daw hindi sila yawan mo gina-call ka na atensyon ng mga hauler nga dapat sabi na mga checker sa transloading hindi ka matamaan karga kay gakawigit na dalan Japon kaya na to duwa ka tricycle to kaya nakot nila to ang mga nawigit ka tubo samba man na to sa mga nagapangtipon diya sa mga wasak na ginakarga man nila kay balik sentral. Pero ang kundi niya na niya mahimos na iya, may madisgrasya naman sina para sa itong 19 anyos na bata sa Maestra Liga itong sinimana ito, patay gito. Tungod man nga kabunggo sa wasak nga ito, samtang nagdulong na ito siya nubya
sasagay mabalik sa Cadiz sa pagtamwa yung gina sa Claron sa may access road na sa San Agustino kundi sugata yung gina tinumpukan sa tubo so patay siya eh. Oo, muna nga pangabay kita aksyonero kasi may ara pagin kay ina nga kalaba nga truck wala pa clearance flight maliko ka na way pagaling maubos ang kahaya bi mo gani ubos na kayo way gid clearance flight sa isa pati pa kalaba aksyonero kasi may pa nga mga operator ang ilada nga mga tracking nga mga driver ba nila pag kuno na nga sus makadisgrasya sila na wala sang clearance flight sa kilid nga pati pa kalaba kanaan aksyonero ka. Te mo nga lang nga report, balita kag informasyon na tamyaw tanang na Japon si Kapadalin Diaz. Kag si Mr. Jonathan Diaz kay daw lapit na gidaw pila lang 106 na kadlaw ni. Te iniya sigurado na gid ni. Mayong gabi gid kay Kapadalin Diaz kay Mr. Jonathan Diaz kay sumuman kay Kagawad Jonathan Diaz Jr. Ya pamati magato na sila Toto Joel kay iba sangko. Ang si Ma'am Judy Delmo kay si Ma'am Mercy Flores sa Hong Kong kay Sir Philip Kin Alonsaga kumpare mo. Pag natamyaw tagid kay si Police Colonel Calixto Mabugat nga nagapamati kay subuman si Police Major Jake Barela sang Banwa Sinigaran kay nagapamati gid kuno sa Action Night Patrol. Of course, total big po hinulan si mami niya, si Councilor Bambo po hinulan, ipamati man sa aton kada gabi, ginaslaya, kapurok-urok man. Kag subong man, si Toto George Ributon, kag si Miguelando Bacuyas Power Dream. Sila ya, always gid nga nagapaurok-urok action Ereka. Tama na naman daw mga report, balita kag informasyon sa aton sila nga area of responsibility. Una sa balita, una sa aksyon. Di sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid aksyon na Roger Gutim live report gikan sa Northern Negros. Mga police report, ni Action Roger Gutim giradulong sa Sakalawan sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, napapatudaan sa eksperto tunay, mga natural anti-histamine properties. Mighty C, baka bulig para makontrolar ang tanan nga mga allergies pagi sa pagpanubo sa level sang histamine. Mighty C, kag Santon Plus Herbal Capsule, kampiyon gid nga kombinasyon. Report ba na si Roger Gutim giradulong si Sakalawan sang Santon Plus Coffee Mix. Mga boss sila kay balobla kabong ang isa katasa sa Santon Plus Coffee Mix. Makaatag sang vitamins, minerals, kag insoluble fiber. Kay Ruel si Roma, kay Marilo Kahilig, kay Barrio Garay, kay Maria Teresa Yung. Mayang gabi, no? Alis sa report ni Aksyon Roger, kay Lota kay Aksyon Rofo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Rofo dita, line number 3 sa report. Rofo, ay gabi, please kabin. Yes, sa aming gabi aksyon, Eric, kag sa atin man sini mga ka-aksyon, yan mga tipo na diri nga balita sa syudad sa Talisay, ang kapulisan sa pagpanguna ni Police Major Jigger Jimino, ang acting chief of police sa syudad ng Talisay. Tigayon iya nga nagdakop sa person naging kilala kay Jed Katigan Isalbibia, 32 anyos ang patong igoon, soltero, pumuli sa asyenda ang bulong barangay San Fernando, syudad sang Talisay. Sabado duman mo aksyon na Eric, muli siyang nag-amuma no, sa isa sa apat ka mga bilanggo nga nakapalagyo sadto, no? Ginda ko pinin siya kay na mga alas 11:15 santak na sang aga, sa nambitan iya nga duog, iniangot sang warrant of arrest sa criminal case number 218977
sa pagbayular sa paragraph 1, subparagraph C sa PD 1829, no, or penalizing obstruction of apprehension and prosecution of criminal offenders nga may piyansa ini nga nagdangat sa 12,000 pesos para sa iya sila temporaryo nga kahilwayan. Iniwara tabaras gin-issue ni Honorable Judge Maria Joselia Hanina Sanchez Tan sang MTCC Talisay City kag may pitsa ini September 2, 2021. Ining nambitan karon nga persona detinado sa custodial facility sang Talisay PNP Station. Sa siyudad naman sang Silay Action Eric, no, ang bangkay sang ginaligara NPA o gintawag nila ini nga si Pabli nga napatay sa encounter sang nagligad nga Agosto 20 sa Hacienda Rimunda, Barangay Capital Ramon diri sa siyudad sang Silay. Ginlubong na kaina mga alas 10 antak na sang aga. Suno sini sa kaya Police Lieutenant Guillermo Cuare, ang Deputy Chief of Police diri sa may siyudad sang Silay nga kumo 22 días na wala ini sa managakuha kag kumugin tuli na ini sa ila na ini obligasyon ang pagbantay kag pagulat man sa mga claimant nga pamilya pero wala gid, no. In fact pakadtuan ako no oso suno sa iya ginpakadtuan na nila ining ginaligar nga pamilya sining bangkay pero ginapanginwala nila nga hindi nila inihimata kag hindi sila interesado magkuha sang bangkay. Suno pa sa kay Police Lieutenant Cuare nga isa ka semana antes sabi palubong kaina nagpost na ini sila sa Facebook kag nagpabalo nga sa sunod sa semana kag kung wala sila sang may mag-claim ipalubong nila ini temporaryo ini sa mandupan ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitati ang among diri Chief of Police, no. Kag in fact sino pa sa iya kagina sa paglubong nag-expectar pa sila nga magkadto sini ang pamilya para nga si paano hapos na lang sila iya ang pag-turn over iya sang bangkay pero suno sa kay Police Lieutenant Guillermo Cuare wala gyud ari ang payag ni Police Lieutenant Guillermo Cuare. So ano mas ko nila din talaga ang allowed sa NPA. Bali mga time na to siya, so nagtulat kami sang kari nga ma-bless. Kag ginhimo naman na nato na para magiging disente man ang iya katapusan nga pagtinagir sa kalibutan. Since na 22 days na siya nga unclaimed, kami na adi ang Silay City Police Station na ang nag-claim bago sa amin din to dyan sa hospital nga din padalaga sa Manatla. So, hunat kami sang claimant na family. So, wala good for until now. Then, impatagpuan ng tinanon ang family nga gina-allows nga ano ni siya. Complete denial man sila. Kag wala din sila interest na kuhain. So, since wala sila interest na kuhain, kung saan na nakapangalan, siyempre kanya ang na-confirm isang taga-Manatla kung paano na nasa. So, 1 week before, kagina, preferably dito Sunday or Monday, nag-post na kami sa FB isang notice na kung hindi, walang na-claim, so temporarily, kinalalimako na siya dito. So, temporarily, ipalubong naman. So, kung nag-lingkid man, tiara man siya, kay hindi na gamit kami makahatag sa iya nga landed unless nga si Katabling na din nga mong naging pangalan ko sa iya. Kaya there's na official declaration sa kanila na magiging siya ang tuod ng ngalan. So, ano na, after a week, isang notice naman pa nga naghambal kami after a week, si President Colonel Pitati naghambal nga sa notice. Within 1 week, kung hindi, para na kuha sa amin ng obligation na mag-monitor ka. So, italabang namin. Then, kung sakali nga na mag-claim, tiara man dahil bangkay, pwede man nila makuha anytime. So, kami nagkasikaso sa birth certificate, nangayon lang kami bulig sa LGU Silay. So, supported na sa LGU Silay ang aming napag-initiate together with the Philippine Army.
So, ang simbahan, pangayaman kami para kung ano ang maayuda para mabutan lang dito sa eksakto. Kaya sa kaayuda dito sa natrabaho mo ako sa iyo sa iyo. Actually, kami nag-expect kami na since na ang family na taga-Piriman lang lapit. So, gusto kami na may matagto. So, kung naarabin na, nabalik na lang pagkatag namin sa ila sang kami. Ito, no, ba naman sila. Pero wala, di bisan isa. So, the plan is, ang kalitong ayaw ni, na katugaran na lang italubong kagina. Kasi kung sabi na kanila na nag-try na anytime na nakabilit ang sasabi, paano pagbuhay natin sir? Anytime na-organize sila bisa amin, kung siyempre, kung nalaman na nag-blatter na kada. Kaya natin nag-blatter, wala kita nag-blatter sa ngalan kung gina-alerts na amuto siya. Kung wala pa kita legally na confirmation sa family. So in case na may era, pagkuha na nila, siyempre malisensya na sila sa amon, kaya hindi mo na sila pag i-allowed sa public cemetery na magkuha unless na wala authorization na, wala blatter, kaya siyempre sila man na ang makuha. So, open to mag-happen. I-record na lang naman na because ihatag na sa ila ang rights. Kaya rights na sang patay na ma-identify ditani. Galing kay for so long na lahat siya nga may mag-claim, wala dit. Sa 22 days na pag-area, siya raway ng wala yung pabayay, ang bagay. Wala, dito yung pabayaan sa every day, every night, gina-ruby nga naman na siya dito sa Manatya, gina-monitor kung may nag-claim, ang tanan ng mga tao na concern na naghambal na ammonisya, ginakadwa namon, but then again, nagpapanghiwala sila kag nag-deny nga hindi ni siya mo kay may mga reason man siguro sila. Ang pahayag ni Police Lieutenant Gilmore Quarry, ang Deputy Chief of Police diri sa Panwasang Silay Action Eric. So, papawayway na no, lubong na si Pabling sa may Silay Public Cemetery. Kaya na malas 10 ang takna sang aga matapos nga basbasan ini sang pare. Report direkta din sa may siyudad sang Silay para sa Aksyon Night Patrol. Ako naman sa Aksyon Grupo Dita Junior. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat Kirak Sorofo, digital reporting live dira sa Bitakbarwa sa Silay, Euya Santa Lisay. Nagabi dira kay Noel Amar, kay Ernesto Paul Pareño. Kami ay lang si Suset Pareño. Melanie Calbas. Action Eric Galagabong diri ang Action Radio diri sa Amon Station Nurses o diri sa Amon Nurses Station. Napamata gid kami mga Pinoy nurses diri sa Rochester, Minnesota, USA. Aling kay Star Mayo. Salamat gid. Sa kay Lily King, sa Mrs. Lilia kag Ramon Taton family, kay Clarita kag Rimo Tapipim family. Toto Clark Tapipi dira sa Gardenville Vision sa Barangay Tangob nga monitor gid, no? Okay, dito na yung pag-abot na premyo winner sa to siring nga driver, sa to siring nga pasada pa premyo Panalo 2021. Pasada pa premyo Panalo 2021. Anong para mo? Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Pasada pa premyo Panalo 2021. Basi, ikaw na ang tagnog sa 500 pesos sa cash sa kada adlaw. Dari lang sa #1 AM radio station. Aksyon Radio. Magkuha na sa entry form sa good na kapasakop sa Pasada pa premyo Panalo 2021. For DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 085 Series of 2021.
Arigato sa nga winner. Congratulations kay Leo Mike Locsin sa Barangay Mandalagan, 32 years old, tricycle driver. Again, congratulations Leo Mike Locsin, 32 years old sa Barangay Mandalagan, Bacolod City, tricycle driver. Ikaw ang aton nga winner sa Pasada pa Premyo Panalo 2021. 500 pesos, claim your prize during office hour. Dala lang sa imo sining nga valid ID. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Mabalik kita when we come back. Pagkabi nila kay Mike Siva. Report ni Aksyon, Dale Salazar. Katapos na sa katong importante nga mga pahibalo. This portion is brought to you by Coca-Cola. Sarap pag magkasama. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng AC. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so unati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang luyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No?
kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko no kadamo gid ko dita at that time no simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA revolution so kadamo gid sa nagtamo dito no so that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been like principle ever since, no? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate, no? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster, no? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, para nga mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan niyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi, no? So kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa talagad, balikata ato sa Patrol 2, balikata sa Action Del Salazar. Sa tipon nga mga aksyon balita, saya sa final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports!
Action Dale, sa balik report, please come back. Action Eric, pag-atagan sang kay gayon na mga preso sa Metro Bacolod District Jail, male dormitory nga mahanas ang ila sining kapasidad kay kasarang kag matagan man sang edukasyon matapos ang damnaglang permahanay sang Memorandum of Agreement or MOA sa itong Action Eric sang BJMP kag TUP Visayas angon sa sining programa. Sa interview natin kay BJMP 6 spokesperson Attorney Jairus Anthony Dehilio, ining unang ation nga meron sang gintanyag nga programa para sa vocational kag skills training sa mga preso Action Eric. Ginpahayag ni Dehilio nga bangod sa pamahog sa COVID-19, posible pati gayunon ang programa virtually o kon online Action Eric. Samtang subong gid lamang adlaw nagpagwasang advisory ang Riverside Medical Center Incorporated Action Eric nga nagapabalo sa publiko nga bangod sa kakulang sang medical personnel sa nasambit nga bulut hospital umpisa sa subong adlaw September 11, 2021. Ang Dr. Pablo O. Torre Memorial Hospital ang di magbaton sang mga pasyente para sa admission. Lakip na diring mga OB critical cases, OB preterm cases, kag pediatric critical cases sa Action Eric. Nagpasiguro man ang hospital sa publiko ng ilaman na nagatrabaho Action Eric para ma-rectify or mapayo ang sitwasyon kag natural nga magpagwas ang advisory sa tion nga meron sang pagligwat sa ila sini nga estado Action Erica. Samtang basket daw meron sang Unity Community Pantry nga pati gayuno ng Negros Press Club nga ginaupdana sang nagkalilain nga mga media outlet diri sa Bacolod City. Lakip na diri ang Aksyon Radio Bacolod Action Eric kini siyang pati gayunon didto sa may Vista Alegre Granada Relocation Elementary School o Panavagres sa campus Action Erica. Kapina 200 diri ka mga na-identify na nga mga beneficiary ang makabaton sang foodstuff, mga hygiene kits kag iban pagida nga mga essential items sa Action Eric. Subuas nga daw ang Action Radio Bacolod ang isaman sa magpadulong dito sa lugar para suportahan ning programa sang Negros Press Club nga Unity Community Pantry. Mga balita nga natipon sang patrol sa buong Sabado nga adlaw ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. Salamat kit Patrol 1. There you have it. Kabagusan kapag pangalagad sa Action Night Patrol Program. Sabado na mga edisyon magkatako piniti poraryo. Balik naman hindi sa Lunes. Ato sa mga patrol unit report in action. Kana pangalagad ko kapi sa Action Dale Salazar. Back to back kay Action Niño Bugina. Action Rofo Diita. Action Roger Gotiv. News Center Action and Defensor. Technical Partner Studio A. Broadcast Engineer Oliver Pasong. Back up Security Guard Dunong Banwa. Back to back kay Security Guard Company with IT Expert. Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Siyudad Sang Bago. Broadcast Engineer Edward Balico. Sa alas sa mga Station Manager Action Rona Magbanwa. Production Chief News Director Rex Cantong. Ang inyong lagad ang Kurman Action Night Patrol Program. Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Nagasaliga Dios amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog a kwerpo sa Action Radio Bacolod. Happy weekend! Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.